Nagpatigayon sa community service ang katapos ang Bureau of Fire Protection Region 6 sa pagpanguna ni Regional Director Fire Senior Superintendent Jerry Candido. Naibaluan ngayon ang pinalidad nila matapos naglapas ang health protocol kasunod sa pagpatigayon sa inauguration sa BFP substation sa Alta Village, Haro, Iloilo City sang tinilikdan ng Hunyo 10 kung sa diin nagtambong mandiri si Congresswoman Jamjam Baronda. Simultaneous, naging patigayon ng Coastal Cleanup Drive sa Barangay Santo Niño Sur Alevalo, kagang community pantry sa Freedom Grandstand. Sa 54 ka mga BFP personnel, nakip na si Candido upod ng 6 ka mga ICAG volunteers ang nagpanglimpyo sa coastal area. Samtang napulo naman ka mga fire officers sa bulig sang 7 ka mga ICAG volunteers ang nagpatigayon sa community pantry kung sa diin nagpanghatag sila sang food packs sa 200 ka mga residente sa Barangay Muliluni. Magluwas din, nagpatigayon man sila sa mangrove planting sa Barangay Hinaktakan, La Paz. Nagbantay kag nagmonitor sa ilang community service ang katapos ang Iloilo City Compliance Monitoring Team. Sa piyak nga bahin, nagpadayon naman ang community kitchen bilang iyak community service si Baronda. Nagpanghatag inisang tag 200 ka mga food packs para sa mga medical health workers kag uniformed personnel sa UP Visayas kag sa Iloilo City National High School vaccination sites. Nahibaluan nga antes pa man mabaton ang legal order halin kay Mayor Jerry Tanyas, nagsugod na sang iyang community kitchen ang kongresista. Balita nagikan sa syudad sang Iloilo. Manilin Abaro nagabandera sang matuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, Radio Bandera.